Kag sa good vibes, nagapalapit na ang summer. Kag kung summer, hindi madula ang listahan sa mga kaladtuan nga beach. Yari ang pilalang sa mga matahom nga beach sa Negros sa report ni Romeo Subaldo. Si Palay City, ini ang ginakabing nga jewel of the Sugar Island. Minahan sa ito kag may matahom nga baybayon. Kung beach ang paghahambalan, madamo sa matahom nga mga beach sa Sipalay. Ang ila palang gani nga baybay sa poblasyon, white sand na. Plus, may mga nagaina sa mga beach resort diri. Hindi lang ang white sand nga shoreline ang matahom, kundi mismo ang ilalom sa baybay. Isa ini sa mga top diving spots sa isla sa Negros. Bungod sa corals, kag nagkalain-lain ng mga species sa marine wildlife nga makita diri. Tabuk lang si Palay, may haras ang Turtle Island. Daw bao ang shape sa isla kung taon sa layo. Amo man sini ang itsura sa shoreline sa isla. Sa 50 pesos mong entrance, pwede mo na ma-enjoy nga maligo diri. Pwede ka magkanto diri via bangka ride, halin sa Sipalay City proper o kung sa Barangay Bulata sa Kawayan. Ang Kawayan nga katubad lang sa Sipalay, hindi man mapapirdi. May mga matahoman diri nga mga beach, labi na nga malaba ang coastal area sa Kawayan. Diri mo makita ang matahom nga mga beach nga nagaatubang sa kabukiran. May white sand beaches man diri, kag pwede man makatabok sa popular nga Danhugan Island, isa ka marine sanctuary kung sa diin makita ang nagkalain-lain nga mga marine wildlife, kag ginaproteksyonan ang palibot sang isla para ma-preserve ang katahom sa baybayon. Sa norte naman, nakabati na kabubalas ang Campo Labo nga sandbar, parti pa ini sa Calatrava. Napudpud naman yung mga corals ang nagaserbi nga balas sa sandbar. Nagaatubang ini sa San Carlos City kag pwede makakadto diri via San Carlos City. Nagaserbi man ini nga pala huwayan sa mga mangingisda. Kung marine wildlife naman ang luyag mo, madamo diri sa Sagay City. Sa ilang protected area, may mga matahom nga sandbar nga nagaserbi man nga outpost sa bantay dagat. May ari diri sang Panel Reef nga kung mag-high tide, nagakadula ang sandbar. Kag ang pinakapopular nga Carbon Reef, nagapugati ang balas ilabi na kung maigo sang sidlak sa adlaw. Sa una, paligo sa baybay ang pwede lang mahimo diri, pero subong, pwede ka na mag-snorkeling kag i-appreciate ang matahom nga marine wildlife sa palibot sini nga produkto sa malawig nga paghalong para ma-preserve ang kung anuman ang mayara nga bugay sa sini nga lugar. Hindi mo na kailangan pa magpalayo, sa baybay pa lang, kadamo na sa pilian sa Negros.